Gintubos kita sa dako nga bili bisan sa wala pa ang tanan. Gintandaan kita bisan sa wala pa ang sinugdan. Hindi tanibuyan nga kahigiyonan. Otod. Ang pagtuon subong ang simanal nga pag-usisa, pag-review, pagtungkad sa aton leksyon sa eskwela sa Batika kag giniginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ang isa kay Hiligaynon o kon Ilonggo nga version sa aton Sabbath School lesson kada semana. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyo masonson nga host. Kag sa siningation, ari ang aton duwa, ang nakon ka mga bisita, mga kauturan, nga batikan gid sa pagtuon sa aton nga leksyon. Si Pastor Francis Duroy, isa siya sa aton mga professors diri sa School of Theology, mga kauturan, labi na gid sa New Testament Studies. Pastor, mayang adlaw sa imo. Ngayong adlaw, Pastor, kag salamat sa Ginoo kag ug ginanto ni makauturan ang atong pagtuon sa Panginoon. Yes, salamat gid Pastor Francis sa imong mga pagbaton. Siningahan ka. Ikadua na ko nga pakilala sa inyo mga kauturan. Si Pastor Elden S. Toledo. Siya ang aton nga Vice President for Student Administration diri sa CPAC. At the same time, isa man siya sa aton mga sinaligan nga professor sa School of Theology diri sa CPAC. Pastor, mayang adlaw sa imo. Mayroong adlaw man, Pastor, kag salamat kit mga kauturan sa inyong dalayon nga pag-upod sa aton seminar nga pagtuon sa aton nga leksyon. Yes, thank you gentlemen, mga pastors. Ari na kita sa lesson 2 ang aton nga leksyon sa sining nga third quarter about the book of Ephesians or Ephesus. Kag ini para sa Hulyo 1 tubtob sa Hulyo 8. Kabay pa nga ang Diyos magkapakamayo sa aton. Ang title is God's Plan, God's Grand Christ-Centered Plan. Kabay pa nga ang Diyos mag-upod sa aton. Sa hindi pa magbasa si Pastor Francis lang aton nga sadsarang na teksto, aton na idoko aton mga ulo. Sa siningation, ginoyari kami nagapalapit. Tagapangayo sang imong influensya sang balaan nga espiritu nga magahatag sa amon inog halangop kag magkaalam nga amon madiscuss nga tatlo pod sa amon mga viewers kag sa amon mga listeners nga ang pinakamanami gid amon matagamtaman kag amon madakpan sa sini nga semana kabahin sang amon leksyon nga amon ginatunan. Salamat gid nga ikaw upod namon. Salamat nga mugin sabat amon pangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesus ngamon bugtong nga manunubos. Amen. Amen. Yes, Pastor. Ang Efeso 1 versikulo 3 siling pagpakamayuhon ang Dios kag Amay sang aton Ginoong Hesukristo nga nakapakamaayo sa aton kay Kristo sa tagsa kapag pagpakamaayo nga espirituhanon sa langit nun nga mga doog. Yes. Thank you, Gid, sa aton sadsarang na teksto. Pastor Elden and Pastor Francis, hindi malipod nga nagsulat sang libro sa taga-Episo, wala sang iban si Pablo. Kag sa iya nga pagsulat, ang iya gid yang opening, daw greeting siya, is about thankfulness, pagpasalamat, kag pagpatag, pagpa-emphasize sang blessings. Nga nabaton sang mga taga-Episo, kag subong man sa aton abi, halin sa Ginoo. Kag ang isa diri ka punto nga ginhatag sang
ni Pablo ang pagpasalamat. Yes. Pastor Elden, ano pang imo na sa puan sa aton introduction? Yeah, matuoy na pastor nga una gina-appreciate gini San Pablo ang regalo nga ginhatag sa Dios Yes, oo. nga amo ang kaluwasan. In fact, aton lang taon hinigugma nga mga utod nga ang libro sang Ephesians o kung ang sinulatan sa epistle sang Ephesians nagapatuhoy sa sang natawag nga soteriological epistle siya pastor. Nagapatuhoy siya ni tungod sang kaluwasan sa Kaluwasan, tao. So sa mga writings ni Paul may ara Christological approach but ini yung mga kauturan ang episode na patuhoy lang isa kung paano kita nakaangkon sa kaluwasan and that sa opening statement ni Pablo hinigugma makuturan igid pasalamatan inang madalom kag masangkad ng gugma sang Ginoo sa pag-provide sang best gift para sa tawo nga god nga ang tawo ang pasag-uli sa Ginoo. So dra ako nakit-an pastor nga ini tama katahom nga libro nga atong gidbusisyon sa sining nga quarter Yes. para hangpan ginaton kag makuha ang punto kung paano kita ginluwas ang Ginoo kag aton ni na-appreciate Yes. gasa sang Ginoo. Yes, and that's correct. Yes, Pastor Francis, ano pang imo na nasapwan sa aton introduction? Ang madugang ko, Pastor, amo nga mga kauturan ng hibaluan nga ang ini nga libro sa mga Epeso, isa ini sa mga present epistles Yes. ginsulat ni Ginsulat San pa. Pablo sang ginpriso siya. Siya, oo. Aton makita nga sa pihak sina grabe gid ang iyang pagdayo sa Ginoo, pagpasalamat. Nawala siya sa prisohan. Magani, oo. So ato ning aton panghuna-hunaon kag aton i-aplikar sa atong kabuhi nga kung ano ang mga circumstansya naton hindi ina makaupang sa aton sa pagdayaw, padayon sa pag-alagad sa Ginoo nga may kalipay. Yeah. Ang isang nga ato nasapuan sang ligad nga semana nga leksyon sa leksyon 1 nga bisan si Pablo sa imong ginhambal nga ato sa prisuan. Yet wala siya nagpahibalo nga maluoy ka mo sa akon diri amo na siya gid mismo amo ang nag-una-una nga may bisan ano sa nga sirkumstansya ano nga kaperdihan ano nga kalisdanan na aton maagyan, we have still the reason to be happy and to be thankful. Yes, Pastor Doroy, mabalik ko sa imo. Sa aton nga Sunday election, chosen and accepted in Christ. May ari diri nga ginhambal si Pablo nga isa sa mga blessings nga iya gin-emphasize is about spiritual blessings. Can you explain a little bit about sining punto nga ginapahibalo ni Apostol Pablo gisulat niya sa mga taga-Epeso? Okay, ining spiritual pastor madalom ni siya nga Yes, dalom-dalom gid. terminolohiya sa balang kasulatan. Ang ako madugang sini Pastor Amoni ang ultimately it is a relational ang aton bala nga pagpakig-angot aton relasyon sa Ginoo. Kay kun amo ni siya nga sang aton batunon ang Ginoo aton mabaton ini nga dulot sang espirituhan. Yes, yes. Kag amo ni ang magahimo sa aton nga matudtuod nga mga sumulunod ni Kristo. Yes. Kung may ara kita sa spiritual nga gifts, Nga gifts. kag relationships. Yeah. Kag ako na sa puan, Pastor Eldin, Pastor Franz, nga ini ang spiritual blessings, may connotation, may attachment to being chosen. Yes, Pastor. Yeah, ako diri tatlo pangdan pastor no based sa Ephesians chapter 1 verses 3 to 6 nga ang spiritual blessing may ara siya pastor nga pag-elevate sang status. There is an elevation of status from the slave of sin Yes, to sa kanami. sonship. Yeah. So bali ara na kita inang ulipon sang sala apang sa pagbaton naton kay Ginisos ginpataas niya ang aton. Yes. This is ang aton nga worth, ang aton nga value. Wala na ginlantaw sa kalibutanon nga perspective kundi ang worth sang tao yara kay Kristo nga the moment ka batunon niya si Ginisos elevated ang status. Yes. Mangin manunuble siya. Yeah. Sa spiritual And blessings. And that's correct. Kaya nga kung isa is may illustration ako nga ihatag nga at least makadugang. Okay. Si Mrs. Tomado, may sa ang mga abyan bala, mga friends ng amon bata. Okay. May basketball team sila. Oo. Di bisan way na ding amon bata. Makita iya ina nga batanon nga teammates sa amon nga upod sa amon bata
ang iya bala nga ano ni, ang iya bala nga balatyagon, Papa, hara siya ho. Ti, gina-welcome sa balay, ginapakaon, ginamo na. So, ang punto dira, nga pinagi kay Kristo, malapit kita sa kasing-kasing sa Ginoo. Tina nga mga batanon, ina mga young people, malapit gid sa amon. It is because of our Son. Kaya mo man na ang amay. Because of the relationship of the Son to us, malapit kita sa Ginoo. Yes, Pastor. Yeah. Matuli na, Pastor. And then, amo nang ginasaling diri nga sa episode 6 nga ang aton spiritual blessing amo nga ginabaton kita. We're Yes. accepted in the Father, we're accepted by the Father through paagi sa Yeah. sa atong Ginoo nga si Ginoong Hesus. Yeah, and that's correct. Balik ko to sa ilustrasyon na because ang irelasyon sang bata sa amon bata man, di malapit ina nga bata sa amon. That's why open. Tiyan mo na siguro ang Ginoo. Sa pagdaguro, Pastor, aton makita, no, nga paagi sa kay Ginoong ang tanan nga mga blessings from heaven. Yes. May access kita. May access gid Through yan. Jesus Through Christ. Jesus. So, ang aton niya connection is Jesus lang gid yan. Nga through Jesus. Amo ni Pastor Dorois, heavenly places. Ano ina ang ginabot silingon ni Pablo Dre. Oo. Nga in heavenly places we have access. Welcome kita. Yes. Ano na siya? Sa atong hibaluan, sunod sa atong lesson, amo ni siya makauturan ang tema, isa sa mga tema ginagamit sa author nga si San Pablo sa Ephesians. Na Yes. ginasulit-sulit niya kag madamo kag madalom ang iyang mga lessons. Amo na itong ginahambal ni Pastor. Kag ang isa diri nga amo ni siya ang bisan atong hibaluan nga may access kita kag aton ini madawat tanan nga inheritance apang amo man ni ang lugar nga may conflict bangod nga subong nagapadayon pa ang panulay kag ang dako nga pagsumpunganay sa Ginoo kag sa panulay. So it's also a realm of conflict and this is our reality, but we are assured of victory. Yes, and that's through correct. Christ. Oh, kag di na ang langit nun nga mga lugar. Yes. Open sa aton because ang aton relasyon sa kay Kristo. Pastor, costly redemption, love is forgiveness. Anong imo na natalupang dandere? So dira aton, Pastor, na panbala. Nakita naton nga dominant gid sa aton nature ya ang pagkamakasala. Makasasala. So gin-emphasize niya ni Pablo kay siling niya, we are dead in trespasses. Nalubong kita nga hindi kita makalin sinang lunang sang sala inigog mga utod, and we are in a state of spiritual death. Sa estado sang espirituhan nga kamatayon, kag gingamhan kita ni Satanas, kag ang tao wala gid sang ikasangkol nga luwason sang iyang kaugalingon sa sini nga status, and we need rescuer. Nga manugsalbar, kag ina nga manugsalbar mga utod amo si Ginoong, and the moment nga i-accept naton ang grace ni Jesus Christ, two things may happen sa aton. Kita iyang pagaluwason kag patawaron. Duwa ka butang dira mga utod, no? Ang pagkalinuwas kag ang pagpatawad sa aton. So buot singa nun sang redemption o kung pagluwas makuturan nga kita ginbakal, okay? Agud nga makaangkon kita sang kahiluwayan kag ang bilis sa sinang pagbakal sa aton makuturan amo ang kabuhi sang aton nga manunubos. So kita naton, and that sa pagbato naton sa Ginoong nga aton personal nga manluluwas, we can have the freedom kag ang aton nga there is that human dignity. May bili na kita sa tubangan sang Ginoo tungod sang pagbakal ni Ginoong sa aton paagi sa pagpalansang sa cross, Pastor. Yes. Kanami sa imo nga human dignity. Nga sa una wala gi kita ya. Ang term ganin ni Pastor Pablo, we are walking dead. Sa aton pa ya wala kita ya pulo siya, wala na kita ya value. But because of that ransom, because of that cost, extreme cost nga ginbayad para sa aton, now we are valued in the eyes of God. Yes, Pastor. Ang madugang ko diri sa sining mga terminolohiya, Pastor. Yes. Ini nga mga tinaga amo nga gaopdanay gid siya. Nagka ginasulit-sulit ni sa New Testament
nga pag may redemption, may ara man siya forgiveness. Yes. Ang pagbakal kag ang pagpatawad. Pagpatawad. Oo. Kag Lubos sige dyan ang papatawad. Grabe dyan, labis mo. Anong labis? wala na. Daw ay pugong, daw ay pugong. Why gid Yes, go ko, ahead, Pastor. Pastor. Kag ang idea sini kapina sa panahon ni Apostol San Pablo, amo ang mga esklabo bala. Katong mga ulipo nila sang una nga why ka na gid mahimo hindi ka makabakal pero may isa nga nagbakal sa imo. Magbakal. Kag kung ikaw esklabo wala ka sang personhood. Oo, Kag wala amo ning ginahimo ato Wala nahambal naman ni siya gaina ni Pastor Toledo nga ang sala nagkuha sa iyang dignity sa aton. Kag sobra pa sina apang paagi sa pagtubos sa aton Ginoo nabalik Nabalik ina ang dignity. nabalik ila ang dignity sa aton. Yeah. Kag ako, siguro may isa man ko kapamagi to explain. Nga daw gin-kidnap bala kita. Okay. Ti kung ikaw gin-kidnap, the only way nga ikaw makuha is ransom. Ti ang kidnapper ga-demand gid sang pinakamataas nga bili. Oh, ti hindi na siya ma-release ang bata nga gin-kidnap. Kung hindi mo bayaran ang demand sa mga kidnappers. Ti sa ini nga sitwasyon, ginbayran ni Kristo ang demand sang kidnappers nga mo ang sala. And then, ina nga bata, ikabigo na sang ginikanan to kamahal bla sa imo. Grabe gid sumpalang gaon gid nami ginang buhaton because you are being ransomed with an extreme price. Do you have some more to add, Pastor? Tinuod na siya Pastor apang ang twist sa aton nga lesson is that atong dumdumon nga ini nga ransom hindi ni bayad sa Ginoo ni Satanas. O apang tungod sa broken law. Yeah. Nga ang kasuguan sang Ginoo nga ginlapas ang taon nagapangayo gid sang kamatayon sang transgressor. Because that's justice. So amo ina siya ang gintubos sang Ginoo ang ginbayaran sa Ginoo ang Yeah. Pastor Ilden, sa Ephesians 2, Ephesians chapter 1 verses 9 and 10 sa aton nga Tuesday nga election. God's grand Christ-centered plan. Dire aton makit-an Pastor sa Tuesday no nga sa wala pa yagin tugas ang Ginoo ay ning planeta nga Earth. Ara na daan na plastar na ya ang plano sang kaluwasan ti pagkahulog sang tao amo na iya nag-operational na ang system na in place na siya. Dra aton makit-an hinigugma nga utod nga ang katuyoan gali sang plano sang kaluwasan amo nga ipakita kung ano kadako kag kadalom kag kasangkad ang bugay sang Ginoo kag paagi sini hinigugma nga makutoran aton makit-an nga ang bugay sang Ginoo amo gali ang nagrecreate sa tawo nga ang nadula nga kinaiya sang tawo ang nadula nga kinaiya sang Dios sa tawo iya ipahinumbalik ina para nga ang tawo makapamunga sa maayong buhat. Therefore, mga kauturan, aton talupang doon nga, ang aton gali maayong buhat, hindi ni siya amo ang makaluwas sa aton, kundi amo ni siya ang nagapakita nga ginremade, ginrecreate na kita sang Ginoo paagi sa gahom sa blang nga espiritu nga kita magapamunga sang bunga sang maayong buhat. Yes. And that's correct. Kaya may isa din nga pamangkot sa atong leksyon. What is God's plan, okay, for the fullness of time? Pastor Franz, can you explain a little bit about fullness of time? Nga ang plano sa Ginoo na i-fulfill niya sa saktong panahon. Kaya mo nang sila ng Apostol Pablo mo, karon is already the fullness of time. Nga ina nga plano is now being fulfilled. Yes, Pastor. Okay, so sa aton nga leksyon, ang ining fullness of time daw practice ni sang una nga accounting sa Okay, panahon. yeah. Sa aton subong ang nakita ko ang total diri sa Total, dalom. dalom. Pero sa ila gali dito sa babaw. Dito sa babaw. Yeah, kanami nga po. Mayo man kay para kita mo na dayon ang total. Amo ni siya, amo niyo. Sa doon niya itimize ang iya. Go ahead, Pastor. So ang silingon sini nga sa tanan nga butang kag
tanan nga spatial dimension. Amo ni ang ginasiling diri nga ang goal gid sang Ginoo, ang goal gid sang Ginoo amo ang pag-unite sa tanan sa universo kag ang sang tawo nga nadula sa sala diha kay Kristo. Yes. So amon ang grand Christ-centered plan. Kag ini gindihon sang Ginoo sa wala pa natuga ang Magani, kalibutan. wala pa. tanataw. Why pa ganun tatawaran na? Ang plan of salvation. So Yeah. hindi na ni nato madugangan. Magani. Okay. So, ang ginimo lang kanami, Pastor, sa ilustrasyon, nga ara na iya ang sum, ara ng total sa babaw. Ti ang iyang buang buhaton na lang, ano na siya pi, amo na kadako, ti ara lang ay timay sa dalom. Yeah, and that's it. And that's it. Ti amo na nga silingan nga ti pilagid ta. Oh, no, mga pamangkot. Pilagid na ang tanan. That's the idea nga. Sa panahon nga nag-abot ang sakto ng fullness ng panahon, then, amo na, ginpakita sa Ginoo. Gin-emphasize ni Pablo. Nga hindi kita dapat magguwa. Kaya si Pablo na daw na ano siya daw na yang, ano ni, na nasubo siya nga, ang mga iya nga gin tiniran sang 3 ka tuig dito sa Episo, karon na rin sa prisuan, daw ga kalangkag siya nga basi mag-black slide to, basi magano-tutungod sang sitwasyon. Okay. Ang iyang ginsulat nga, hindi kita mag-backslide because the fullness of time has come. Yes. Yeah. Sa Wednesday, Pastor Elden, living in praise of His glory. Okay. Na, si Pablo diri, amo na siya, nga, siling niya, disdained kita. Ari di ang predestination na makita. Can you explain about that? Yeah, actually, Pastor Dira, ang aton dira bala nga amo ning basihan sang madamo nga mga magtutuon sa Biblia sang predestination. Yeah. Ikaw ya kung nagabusong pala mabalaan ka na kung sa kamatayon ka kung sa kabuhi. But again, ang ginahambal dira makutran nga we are predestined nga kung magbaton kita, we are predestined to accept sang righteousness si Jesus Christ mo nga kung batunon lang gid kita tani, kung batunon lang gid si Jesus Christ sang iya nga pagkamatarong, we will become we have the privilege balas nga mangin inheritors, mga manunubli sang langit nun nga mga treasures, riches sa langit hinigugma nga mga kautan. So the riches of God's grace ang iya nga gugma gahom kag kaluoy ginhatag ina equally share sa mga matutom niya nga mga katawhan, and that hinigugma nga mga kauturan tungod sina wala lang kita nagapossess nga kita siling padre Christian not only possess inheritance but also we are God's inheritance. So kita gali ang focus, ang sentro sang gugma sang Ginoo nga kita nga nahulog sa pagpakasala nga nagbaton sa iya agud nga kita magkabuhi sa pagdayaw para sa iyang kahimayaan, Pastor. Amen. And that's correct. But sing ang salvation, Pastor, wala na siya gali ginhatag kag ginplano lang bala yang haphazardly kundi may ara gid yang ginplano gid sang matulid nga pagplano hinigugma nga makotoran, and we are predestined to accept nga batunon ang iyang righteousness gitani makotoran amo ni ang handom gid sang Ginoo sa ato. Yes. Kanami isang punto mo nga wala haphazard. Nga daw pasapayan lang nga plano, no, but it was really planned. Yeah. Kag duwa diri sa versikulo 11, kag 12, sang kapitulo 1 sang Ephesians, may duwa diri ka importante, inheritance and predestined. Pastor. Ang inheritance, mudugan ko, Pastor, nga kita ang inheritance sa ginapilagay kay Kristo. Yes. Kaya ang Ginoo siya man ang aton inheritance. Yes. Okay. Dayon, atong nahibaloan diri nga ang Ginoo lang gid ang nagahimo sini. The purpose of Him who works all things. So that is verse 11. Kag may guarantee kita ang atong inheritance, may down payment. May down payment. Mga bakal mga salakyan. Kasami may down payment. So ang down payment mo ang Holy Spirit gid nga ini nga inheritance matuod di siya. Kag sa hindi madugay aton ini nga mabaton. Balik kita sa inheritance pala, Pastor. Ang inheritance manunubli.
Di kung ikaw bata sang isa ka may panublion, ikaw nga manubli, sigurado gid ya imo gid saya. Exactly. Mo once ang balt ginikanan mo wala na. Hindi na namatag sa iban, you have all the right. So amo ni ang emphasis ni Pablo nga mga utod, sigurado gid ya nga manunubli kita ya. Oh, kay may kita inheritance kag ginplano na beforehand nga kita may kaluwasan. Gani ang iyang encouragement sa mga taga-Episo, don't lost hope. Padayon. Because sureable na, may garantiya na. Amo na sa aton nga kwan, sa aton nga Thursday, may ara ng guarantee, may ara ng earnest money, kay nasilyuhan na kita para sa kaluwasan. Yes, dugang mo, Pastor. Yeah, ibang nga translation, Pastor, nga hambal sa nga ang Holy Spirit amo siyang patinga. Ibang earnest from the Greek word arabon nga dili bala kung magbakal ka, Pastor, sakto na nga may ka down payment. Down payment. Pero kita ya ginbakal kita, hindi kita ya ang nag-down payment. Ang Ginoo pa yan. Yeah, nag-down So, payment. kita mo, no? Yeah. Ako na kasangkad sang gugma sang Ginoo nga. In other words, God is so interested sa atong kaluwasan. Nga ginpadalaan niya kita sa ginatawag nga Holy Spirit, amo siya ginatawag nga Holy Spirit is the seal of salvation. Yep. Nga gindeposito niya una agud nga mapakita sa tao nga ang handom sang Dios nga ma-recreate kita matuman gid paagi sang pauna niya nga padala until the fullness of time nga ang iya matudtuod nga karakter ma-replicate na sa aton kag complete na ang pag-transform sang Ginoo sa aton and we are ready for translation. Yes. Amo na, ang balik kita sa down payment o kung earnest money or guarantee. Barbal na may backloan ka nga butang. Ti wala pa ka kwarta. Pero imo na gintagaan earnest money o kung imo na gin-deposituan, gin-initial mo na. Initial. Ti ikaw may kasigurado na nga mangina ako na kay nakatag na ko. May down payment na ko mo. To ina nga kutsi, ina nga motorcycle nga ako na gustuhan. Mangin ako na kay buwas mabayad na ko. Pero karon nga adlaw, you have the guarantee kay naka-deposit ka na mo. Oo. In other words na, Pastor, nga ang pagbaton ngili naton sa kay Jesus Christ, kita nakabaton na sang seal of salvation. Yes. Oo. And that gin suklob na ni Ginisos ang iyang pagkamatarong sa Yes. aton nga kung hindi kaya magbuhi sa inyo nga transaksyon nga Duwa. Oo. Sigurado gid ka. Sigurado gid. Yeah. Oo, ang kaluwasan nga maangkon. Kanami isang emphasis ni Pastor Pablo. Yes, Pastor. Ang matugda naman ako di pa sa madugang ko is that ginluwas na kita. Ang nagplano sini mo ang aton nga amay. Kag ang aton manluluwas ma-inherit na to pinagi sa anak. Gaintra pa gid ang Bulang Espiritu. Yeah. So ang tulo ka mga ang tulo nga dignitaries, the Godhead in heaven, interesado gid sila nga maluwas ang marag usa sa aton. Yes. So kung kaisa maluya kita mo katon panumdumon ta ina nga ang Dios nga amay, anak ug Espiritu Santo gusto gid nila nga maupod Yes. kita nila dito sa langit nga puloy. Yeah. Kung may mga panahon nga daw kita maglisa kita dumdumon ta nga may deposito na. May deposito na. May garantiya na. Exacto. Nakabayad na ang langit para sa aton kaluwasan. So amo na silang Apostol Pablo, there is no way nga mag-lost hope kita. There is no way nga mag-backslide kita. Because salvation is really guaranteed for us. Nabayranan, may deposit na kita. Nga ang aton na lang is ang aton nga pag-claim sina. Luwas pastor kung i-revoke pa ini. Oh, yeah. Mo balik ka sa kalibutan. Yes, and that's correct. Nga luwas sina nga mas lang. Hindi na kuha. Oh, sige, tiang imo deposit, si inyo na lang na. Inyo na lang na. Disgrasya. Kung hindi makita gali, Pastor, ang tao ko rin ng tao hindi maging maluwas, it's not nga ang transaksyon depektibo ang Correct. sa aton ginagawa. Siya. Nga kita ya mo ang nag-relinquish sina nga opportunity, sa sina nga right, because everything is already guaranteed. Kag may that begs the question pastor. Yes. Kay wala kay rason nga di man ikaw gabayad. Mo accept man lang nga may gabayad sa aton. Yes. Pagsilyo sa aton sa Bulang Espiritu. Mga kauturan kanami gid sang sulat ni Apostol Pablo sa mga Episo. Kag ina nga sulat para man sa aton subong for the present time. Ti damo sa mga challenges nga aton madakpan, aton matubang amo man to sang una.
May mga challenges ang mga taga-Epeso nga kasubo si Pablo nga bawala ko da mga utod hindi kamo ha kay amo na ni kay sigurado so forth and on. Yes. Wala na kita panahon mga kauturan. Ako na lang pangwaan sila ni Pastor Francis, Pastor Ilden sa ila last word sa aton nga pagtuon sa sini nga simana. Yeah, Pastor. Ang masangkad kag mamayaon nga plano sang Dios amo ang pagluwas kanato ni Ginoong Hesus kag Yeah. nasilyohan kita makauturan pinagi sa balahang espiritu. Kag aton ini nga kaptan, aton ini pagatuuhan iga kabuhi samtang nagapaabot kita sa katapusan nga pagtilo nga mag-abot sa katawhan sa Ginoo. The final storm that will be unleashed throughout the world and will catch the world in total surprise. So magapadayon kita tubtob sa katapusan sa bugay sa Ginoo kag masilyuhan kita sa kalawas. Amen. Yes, Pastor. Ang tao pastor nadula sa pagpakasala, pero ang Ginoo determinado gid nga i-adapt kita nga iyang mga anak to elevate sang atong nga status dira sa iya. Yes. Mga kauturan, dumdumon ta nga pinagi kay Kristo, abri ang langit sa aton. Kabay pang hindi naton dulaon ining relasyon naton. Ang aton pagkaabian, ang aton pagkamigo kay Kristo, aton na naupdan mga kauturan. Kay makasulod kita sa langit because gidbayra na sang amay. Ang aton deposit, ang aton na lang gidya, ang pagbaton sa kaluwasan. Amo na ang sulat ni Apostol Pablo. Sa hindi pa si Pastor Ilden magpangamuyo mga kauturan sa closing prayer. Ako na pasalamatan ini ang aton ng mga sponsors. Nga kung wala sila, mabudlayan kita mga kauturan. Ang mag-asawa Johan and Myla Susana, Iboy and Jessica Malabanan, Doctors Erwin and Rhoda Hardinico, Jet and Susan Caro, Mark and Meryl Mendoza, Ben and Cheryl Birayon, ang mag-asawa Ido and Fimidon Bandes, ang mag-asawa John and Goldie Joligi Jr., ang mga magulutod Jenna Federo Ilumer, Sir Alex Federo, kag mga magulutod Marlene, Jamie and Anneli Trino, kabay pa ang Diyos, magabugana sa inyo, halin karon tudtob sa madamo pagid nga mga panahon. Pastor, aton takpan. Ginoo, salamat sa pagka-interesado sa bugos nga langit, sa kaluwasan, sa sining kalibutan nga napunan Yes, sa pagpakasala. Yara kami Ginoo sa gahom sang kaaway apang ginhilway mo kami Ginoo paagi sa pagpadala sa imong bugtong anak mo si Hesus nga paagi sa pagbaton kapag tuo namon sa Ginoo ang ining gahom ni Satanas nga yari sa amon mabungkag kag kami Ginoo mangin manunubli sa sinang langit nun nga mga hiyas nga gintiganan nimo Ginoo sa amon. Kami nagapakiluoy Ginoo nga buligan mo kami nga magpabilin nga tampad sa imo nga ang balaang espiritu dalayon nga ulay sang amon tagsa-tagsa ka mga kinabuhi nga amon kinaiya Ginoo mga kaangay sa kinaiya ni Hesus. Pagkamayo man Ginoo ang mga kauturan na binagid sang naga-sponsor sa sininga programa ang kabugana sa langit, ihatag sila Ginoo may panlawas, malawig kinabuhi, ihatag sila Ginoo protection adlaw-adlaw, lakip sa tanan nga sunod sa sining palatuntunan. Ini amon ginatugyan kag ginalauman ng amon kubos nga tingog imong pamatian tungod lamang sa gamhanan ngalan ni Hesus. Amen.